Basta Radyo Bumbo. Number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado.
magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM at isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Juan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatumang sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako.
Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Bah, gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahay sa nagligad, ginpaandaman ako sa manugpakot nga mahalong ako. Tungod nalibutan ko na ako sang tugo. Kag nagapati man ako, nga si Tita Gwen sa likod sang tanan, labi na gid sa pagkuha sang painting. Gani ginhambalan ako ni William nga mahalong ako. Tungod kung sinong nagpatay kay Max, sigurado nga may tuyo man siya sa pagpatay sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Ang mga investigador, natural, ginakakoy nilang tanan eh. Kag nagdumdum sila, nga partner in crime kita. Kag matuod gid man ina, hindi bala? Nga guilty ka? Hindi na ako guilty, subong Nelly. Anong but mo silingon? Nakawat na gid ang painting. What? May nag-text sa akon. Sa ano ako makakadto sa inyo? Pasudlon bala ako dito? Basi makilala ako. Si William? Ginsundan niya ako? Sige na Ili. Tapusan na ina kay mapauli na kita. Okay. Balusan kong text ni William. Kita sang sniper. Kag hindi pa nila kita pagpalinon diri. Kay usisaon pa nila kita. Nelly, makadtoan ako sa CR ha. Manghilamos lang ako Naagsikan ako sang dugo ni Virginia eh. Malisensya na ako sa mga pulis. Sige, lakat na. Pagkatapos ko panghilamos, manaog ako. Nagahulat sa akon si William. Ginpahigda ko siya sa auto. Parang wala sa makakita sa iya. Makaluluoy man si Virginia. Makaluluoy man siya.
Pwede na bala ako magbangon? Oh, William. Eli, ano tong nabatian ko? May bahay ko nung nga gintiro? Ang tagiyas ang building nga ini? Sa Virginia. Siya ang tagiyas ang building nga ini. Kag birthday niya subong. Oh. Sorry ha. Ay, makaluluoy man siya. William, pareho kay Max, gintiro mo siya sang sniper. Ano? Kung mo, pareho ang pagi sa pagpatay sa ila? Eli, hindi ayhan ikaw ang target diri? Ambot? Pero, amuway ng siling ni Nelly nga abyan ko. Ano ka? Ano yun ang sabayo mo? Dugoy na. Oo. Sa ako natumba sa Virginia eh. Kag thank you. Para sa ano? Kung para sa akon ang bala, ginluwas mo ako. Kung wala ka mag-text, kaginbalusan ko. Kung tani, akong naigo sang bala nga ato. Naging matuod ang pakot ni Mrs. Serrano? Oo gali. Nga nagbago ang pensar mo. Kung hindi ako mapahamtang sa pakot ni Mrs. Serrano eh. Nakita ko sa dagway mo nga wala ka nagahalong. Kung may matabo sa imo, ako gihapon ang suspect diri. Kag magalala pa gid ang kaso ko. Kung sa bagay. Kilala ba ni Virginia atong Gwen nga to? Hindi. Hindi. Kung hindi sila kilalahay, wala sang link si Max kay Virginia. Ikaw gid ang posibleng nga target. William, kinahanglan nga usisaon ko ini. Duha ka lupok ang ilang nga nabatian. Kag duha ka kasong nakita sa mga pulis. Pagkatapos nga makasubsob sa akon sa Virginia, amo kag nabatian ang ikaduha nga lupok. Kung mo mahimo nga duha ka mo ni Virginia ang target, pwede nga ikaw lang. Kag bangod nga wala ka maigo sang una nga lupok, gintiro ka niya liwat. Kun amo, ang bala nga para kay Max, para sa akon? Ay, napatay sila bangod sa akon, William. Kag nga gusto nila ako nga patsyon. Nga Wala ka blasang nakaaway nga akig sa imo? Bisan isa wala ako sang kaaway. Magluwas sa akon half-brother, si Arthur. William, siya ay hanang may kahimuan sini? Naglibog ang amon ulo ni William kung sino ang gusto nga magpatay sa akon. Kag wala man ako sa nadumduman nga kaaway, magluwas sa akon half-brother nga si Arthur sa pagpatayon ko pagilin. Si Trining may motibo man. Pero, sniper eh. Hard killer nga sniper ang gusto magpatay sa inyo. Makasarang ayan si magbayad sina? Ay, William, nahadlok ako. Abo gani nga nag-apas ako eh. Paano kung ikaw naman ang mapahamak? Kinahanglan nga magpuli ka na lang. Idulong ko na lang ikaw sa terminal. Hindi. Hindi ko mahimo nga bayaan ka. Problema naton ini, hindi bala? Ay, apang lain ini. Basi kung mapatay ka. Gusto na ina. Ugaling na naton ang balan ina.
boyfriend mo, Miss Ellie? Kuntani, Nga may tani pa, haw? Bagay gid lang kamo. my girlfriend na siya. Ato sa Italy. Iban gani nga asawa, ginasuhot. Inang girlfriend pa lang. Pwede ba na, ina? Kung type mo Malay mo kung type ka man. May nag-doorbell. Si Nelly na, ina. Ay, madali lang ha. Kay buksan ko. Good evening, Miss Nelly. Good evening, May Aisa. Diin pala si Eli? Eli! Nelly! Ari ako sa minibar. Ano ba lang ginatungga mo nga ina man? Abibe, ako naman. Perti ba? Doon nagapanampa ba? Kaisog. Evening. William? William, si Nelly. Nelly, si William. Hi. Pleased to meet you. Bawa, daw kabangis man na sa ginainom ninyo? Aring imo, William, Oy, ano ba lang natabo sa inyo man? Sugiri ako halin sa puno. Nasugid ko na sa imo kung anong natabo sa akon dito sa farm, Nelly. Kag hindi ka man magkawat sang painting para sa akon. Wait, Aisa, wala ka ba sang buhaton? Ay, sorry. Abi ko anay kung maisugo ka sa akon, Miss Ellie. No. Magpabiling ka lang, Aisa. Ay, wala ako nagainom, Miss Ellie. Mag-inom ka na, subong. Aring isa ka botilya mo, cheers! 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 Ay, Miss Ellie? Sinuna si Miss Virginia? Magpamati ka, Aisa. Atong tao nga ginsapak mo? Stipsa ni Gwen? Mahimo nga nakahibalo siya. O kung wala man. Hindi ako sigurado. Ay, kilala ni Madam Gwen, ina. Saan ka nakahibalo sina Aisa? Siling ni Dada nga kabulig nila. May bata nagali si Sir Jerry mo. Daw Koreano ko ang itsura. Daw si Kim Soo-yoon. Palariho lang ang itsura nila. Pirot ang mata, kag taas ang ilong. Matuod yang ilong ni Max, no? Amo gani nga nakilala ko siya nga anak sa ni Sir Jerry. Oy, Aisa, at hago naton ini ha? Ang tanan nga nabatian mo, mabilin diri sa balay. Hindi ka magpanugid bisan kay Dada o kung bisan kay sino nga maid. Yes, miss. Wala gi ko yan nagapanugid. Sila lang na yung nagasugid sa akon. Listener man lang, kuya. Nagkadto dito si Madam Gwen sa lubong ni Max. May upod siya nga abogado. Kay ibaligya kuno ang duta. Ugaling, hindi sila gusto sa tungaay. Gusto sang iloy, 50-50. Pero, hindi mapasugot si Madam Gwen. Sa farm, ina? Oo. Mainit kuno ang ulo ni Gwen. Kag wala man sila sang kwarta. Kay man, naubos kuno waldas ni Sir Jerry. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and